Sa Banwa, sang Patnongon, Antique, ginabanta 5 ka milyon ka pesos ginbilin nga halit sa nasunog ang isa ka balay. Kag napulo ka mga balaligyan. Si Ashley Liza nakatutok. Napuhag ang mga residente sa Barangay Poblasyon, Patnungon, Antique sa nabatian ang matunog na paglinupok kag nakita ang madako nga ibwal sang kalayo sa mga ginarentahan nga pwesto malapit sa merkado. Magluwas sa Patnongon Fire Station, nagbulig man sa pagpalong sang kalayo ang fire truck sang Bilison kag Bugasong. Apang madasig nga nagdako kag naglapta ang kalayo, rason nga naupos ang isa ka balay kag napulo ka stalls kag ginalakipan sang drugstore kag mga nanari-isari nga balaligyan. Sunog ma'am sa mga tao nga nauna nakakita dito, nakita ng daang kalayo, bali sa likod nga side kang dorapit ma'am sa may St. Anne's drugstore. Halos wala sang nasalbar nga mga gamit kag baligya ang mga nasunugan. Kuhay ko na ako, bisan isa sa akon kay nagano yan mo na gingising ko sanda. Padayon ang investigasyon sang Patnongon BFP sa gintunaan sang kalayo. Samtang ginabanta naglabot sa 5 ka milyon ka pesos ang balor sang halit nga ginbilin sang sunog. Balita halin sa Patnungon Antique, Ashley Liza, 1 Western Visayas.